Sa aton matag-adlaw nga pagpangabuhi, hindi tagid mapaktan ang pag-abot sa emerhensya kag pagtilaw. Kasubong sang adlaw nga kami ang ginbayaan na sang amon pinalangga nga amay. Ang isa ka bagay nga wala gintunan sang tawo sa iya pagpangabuhi, amo ni ang paano ikaw mapatay. Learning how to die. Wala ina gintunan naton kay ang kamatayon isa ka masubo nga parte sang aton kabuhi bilang tawo. Sa edad nga 56, hindi pa kuntani pwede nga ikaw ang magbiya sa amon tatay. Madamo pa kami nga handom, kalipay, nga ipabatsyag sa inyo ni nanay. Pero wala kami may mahimo kay buot sang Ginoo, ikaw sa amon iya pagakuhaon. Salamat sa imo Ginoo sa pagpahulam sa amon kay tatay. Ang tatay nga mapinalanggaon sa iya asawa, sa iya mga kabataan, utod, mga apo, kinahablusan, kag sa iya mga abyan. Jesus, who is the Son of God, can give us new life after death. Amo ni ang ginapatihan naton bilang mga Kristiyano nga sa pihak sang kamatayon, there is new life if we surrender ourselves in the hands of God. Our prayers will give and will grant Dong Rogelio new life from God, kag makaupod niya sa ulihi ang Dios. Sa pagatubang ni Nong Rogelio sa Dios sa piyak nga kinabuhi, kabay nga patawaron siya sang Dios sa iya mga sala, kagukman sing maluluyon, kag batunon sa iya ginharian.